aton mga action reporters sa ospital, pulis ug iban pa nga mga balita on the spot. Action! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Radyo! Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa ating kapagpangalagad. Martes kita edisyon mga kaaksyon, Agosto 30, 2022. Today probably is Mother's Day. Mangod today is the second to the last day. Nagamuning adlaw mga kaaksyon masami nga nagatagtaganay, nagapanghatagay, nagasabwag sang grasya. Aksyon, welcome diri sa ating pagpangalaga diri inyo panatuntunan. Aksyon Night Patrol. Dob-tob kita alas 11 naman sa mga gabi sa pagdulong sa pinaka mga bago madalag ko mga balita, mga kaaksyon nga natipon sa aton mga aksyon unit reporters, aton aksyon correspondent. Handang-handa lang magdulong sa inyo sa mga balita sa dirigid lamang madugay. May kawal berato ato naman yung Patrol 1 Brabado Patrol. Mag-responder na ng pila ka mga bypass operation. May mga natipo naman ng mga balita, labi na mga insidente kung mga krimen nga nagluluntad hindi lamang diri sa Dakbanwa sa Bacolod, bisan ba sa probinsya sa Negros Occidental. Pero una besgi karon nato ni Manod ang pinaka ng sitwasyon sa palibot sa surado po nato ato naman yung Patrol 1 Brabado Patrol. Opod nato ng puwersa ni Aksyon Zil Minardo. Back to back naman sa ito piloto sa patrol. Wala nagapugis, wala nagalubad, kompletos bakuna. Ato naman nga Patrol 1 na piloto sa patrol. Opod nato ng puwersa ni Aksyon Papang Nixon Tahom. Mga gabi palay na natin magbantay sa pinakauling mga balita national, balita international, breaking news kag flash report. Abot nato na puwersa reaksyon ang Defensor Lisay on standby sa ato naman nga news center.
Tema sa studio ay Master Control sa turman niya technical side po nato na puwersa ni Aksyon Nelmar Madera and Aksyon Christian James Benares. Dugay man kapit barato nato na Aksyon Correspondent, Aksyon Nelson Pateño, Aksyon Roger Gutib, ng Aksyon VJ Apasible. Mga balita gikan norte padurong sur nga bahin sang probinsya. Ato ni Mulusuan, ato ni Badoon, kamusta man yan ang sitwasyon sila tagsa ka mga lugar. Sa kinaandan basta Martes ng edisyon sa inyong palatuntunan, lalos na temporaryo sa inyong regular nga anchorman, Aksyon Eric Magbanwa. Ako naman ang inyong alagad sa kanginan, Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 9:58 na. Kumusta na naman? Kumusta nga tumatag para mati? Ato ni mga kaaksyon diri sa 61 ka mga kabaranggayan sa Dakbanwa sa Bacolod. Ato na rin nga matag para matiman sa Guasa Metro Bacolod. Sa 71 ka mga banwa kaagsulat sa probinsya sa Negros Occidental. Welcome na welcome! Kamusta ka mga drama ka-aksyon? Kamusta naman ang lakat sa panahon sa inyong tagsa ka mga lugar? Ari na nagkasinumbali naman ang aton ng mga viewers sa ato naman yung live streaming. Nagapadala na sa ilang mga mensahe ka mga nga wala pa nakapadala. Amat na. Agad hindi maulihi sa pila. Ayo di purma. Sa aton mga di matag po naman tayo binagi sila Transistor Radio man mga mensahe ba na kamo? Ngalawin ka pa balaw dari sa ato i-text lang sa ato naman yung text hotline 0963-7570874. Aman ang aton yung text hotline mga kakson. Dugay ato na tagaan sang igtaropangon. Samtang parahin man ang aton yung pagpangalagad subong kagabihon. Oy, dali sa sudad sa Bacolod, manami ang panahon. Galing kay do kalinong yapon sang mga dalanon basta magpatak na ganila sutsos ang gabi. Doon hindi tanto mo sinakadamo o nagapanakayon ang nagalaga o nagaranda di. Dali sa Bacolod City mga kaakson, siguro kay Tuesday pa lang kita ang klase ara pa. And then do lang alang pamagin man ni maglagaw ka. Actually, mga Biyernes ya, Sabado, Tob Domingo, amo ka na maging adlaw mga kaagson nga nami gidman po na hunay makarelax ka gidman, ha? Mga kaagson, ang tropical cyclone nga si ng low pressure area na nakitaan sa extreme northern Luzon ang naging isa na ka tropical depression, isang ginatawag na tropical depression Gardo. Ini makaaksyon nakitaan sa extreme northern Luzon. Ini may dala nga hangin kinabante nagalabot naman sa 55 km per oras sa sentro. Kag pagmadlo sa man nagalabot sa 70 km per ora. Ini makaaksyon nagapadulong nakatundan na aminan sang na may kabaskugon o kung pagluhula-hulag na nagalabot naman sa 15 km per ora. Pero kabalob na ka makaaksyon nga may ara sa ginabantayan nga isa ka super typhoon na ginaligar mga kaaksyon naman ang pinagauna nga super typhoon na magasunod naman sa pungsod Pilipinas. Ara na nakita na sa Philippine Area of Responsibility. Gina-confirm ko kaya ang pangalan sa mga kaaksyon gina-check pa naton. Pero ang international name sa niya mo ning Hinamor.
Sunod ni sa pag-asa, ini may kabaskugon. Ining bagyo may dalang kabaskugon sang hangin nga naglabot naman sa 185 km por hora. Kag pagmadlos nga naglamot naman sa 230 km por hora. Pwerte kalapado. Ining bagyo nagahulag pa nakatundan nga porsyon sang pungsod Pilipinas. Ginalauman mga kaagson nga buwas sa gabi o kon sa Webes sang kagahon ginalauman ini nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility. Ini mga kaagson ginakabig nga isa sa pinakauna ng tropical super typhoon. Tiko magsulod din man sa Philippine Area of Responsibility. Ang iya international name hinamor, pagsulod rin sa aton Bagyong Henry. Henry, no? Ang pangalan sini. Si among ning aton man bantayan kag preparahan. Standby ka mo diri sa Action Radio. Kay dulong ginaton sinyo ang mga pinakauling update angot sining super typhoon o kung bagyo mga ka-aksyon nga naghahanap man magsulod sa tunring Philippine Area of Responsibility. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Radio, Philippines Center Time, Las 10:03 na. Nagaparok-urok man sa itong pagpangalagad sa mga gabi. Smigo ko na Edmark Erespe. Bugal sang sudad sang bago. Ay, kalain. Ayo di purma. Subawa ka na magka-aksyon na kabaton kita sang report. Check na beto niya pa to aksyon na Nelmar. Balon tarang sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod sa mga gabi. Actually, may by bus operation sila nga ginresponderan mula sa may area sang station number 2. Pero kamano ka na magka-aksyon ang mula sa station number 2 may reported nga hold up nga natabo sining hapon. Na officially na blatter ni na-record sa blatter report sa station number 2. Basi na may tiyempo da si Action Zil makatuan niyang backup to kag kon makapangonseho tato basi available si Police Captain Paul Vincent Pendon ang hepe sang station number 2. Yung wala ko labot nga ginhold up do may pagpanakit panikuno nga natabo dugin sakit pa ka suspect ining biktima. Tenga utok ka mga tao ni. Ano ginoblahon gurong iba no? Hindi mga alit-halit ng ilang opiso. Do ibaloon tagid kung ano gid ang gisakyan sini no? Anong mode of transportation sining biktima? Ano ni sa makakson nga nahuldapan na naman? Linong-linong ng Bacolod City sa mga mo sining nga kaso. Nagbalik na naman sila, no? Para ay dason si mana makakson ginalauman naman kay ginabantayan. Base magsaka ang plite sa dipasay nga jeepney. Kayang sagsaka sa preso sang gatong doay ginapunggan. Agi lang tong lubo. Sentimos, ara gulpihon kasaka sa 6 piso subong adlaw. Makon mo ga sulurobra na 80 preso kada litro sang krudo. Ang gasolina ara naman sa 71, 72. Tapos, dalon lang ta sa fuel subsidies ang gobyerno. Pero pinakanami sa ditani, punggang gidya ang pagsaka sa presyo sang gatong. Hindi man gani, sunod sa sakripisyo ng gamay ang gobyerno. Pero tinakadamo sa pangulang mga kwarta, yung magsaling nga daw wala pa na enough na nga pondo. Kung rin ako suggestion, sacrifice ng gobyerno. Suspendan na yung excise tax na ligad pa na nga panawagan nga ipang suspend ng excise tax para ang buwis na mabuhin-buhinan. Of course, is immediately ma-reduce na magkaaksyon ang presyo sang gatong. Sige. Check na magkaaksyon ng ato naman nga Patrol 1, Brabado Patrol. Balo na nato pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod, subong nga gabi.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Ano si Action Zil Minardo? Action Zil, mayong gabi. Action dyan, mayong gabi. Good evening, Kamusta? Arina. Arina sa. Okay lang. Okay lang. Oo, gusto mo may tamiyawon ka sa bunga gabi? Hi, James. Oh, wow! Sana all! Sana all. Si James Wicamongan. Oh, wala ka kabalo ba? Nakita ay lang kita mo kagina. Ay, Pawarat ka sabi pa ko ba? na- Abi mo ah. Sabi ko ng puli na saya. Wala ka pa gani ka out. Ay, wala pa galing. Wala ka pa gani ka out, ma. Puli na si James. So, ginapadali mo si James puli out. May gaulat na. Nagaulat na? May gaulat na nga pakbon. Ah, no! Nalabugaya naman da. Bahala ka mo na yan. Ba, feeling ko, kung mga mo siniuras daw, maayo na lang ni Guru si James na pwede, kung Martes, agahan lang ko. Pwede ko lang salit na lang ako kay day off ni Zil. Feeling ko, may pagkabisusaman kayo di, opo, Para hindi sa makano, para hindi sa malabugay. hindi sa gali malabugay, amo na. Oo. Eh, Kung- teka mo, study ka mo sa mga gabi Action Zil? Ari sa area sang Bacolod City Public Plaza, action dyan. Ah, No, subong, oo. Ti, mga galag-galaga, pa sila ninday, mga gabi na. Oo, sa mga gabi, action dyan. No, ang lakas ng trapiko is sa normal na kagati ang mga jeep nga nagabiyahe, medyo laka-laka na, pisa nga nagsugod ng klase. Kaya pipilagyapon sa mga kauturan nato ng concern, sinimbalas ng gabiyahe, jeep. No, kay Miara, iban, action dyan. Sabi na kayo mag-aobra ba sa central nga mera out nga taga alas 12 sila sa nga kagahon niya ga-out. Okay. Nga wala na sila ako na masakyan ni may na istorya ko nga wala na sila may masakyan o iwat nag-ediskan ang mga punta taytay ni nga jeep nga nagabiyahe pero yung banagoy damo pa man action dyan no ang mga sa palapala ang mga nag-alsada mga isda amani ang damo-damo pero ang mga tango punta taytay no mandalagan di bata laka-laka na naginiya mag-aamo ni oras ako mag-patak na sang alas 11 ga mata-mata ni sila pahuway action dyan no kasi bong mani ang mga taxi drivers kagati subong pero amo ni oras madamo pa kita makitaan nga mga tao diriya sa may Bacolod City Public Plaza nagatambay-tambay pamiyara naga-walking kagati nahimo na lang ginadiya tululugan mga waiting shed kagang pila diri ka areas sa plaza action dyan no? Subong nga gabi iti ang ato nga syempo ang may mga nilabhan kora matamat nakamuda pamunpon nara na, nagatipo ng galom sa kalangita naman? Oo, ginagakirab ganiya sa baybay nga portion sini action dyan no? Sa pakato baybay sini nga portion niya Pero, actually, Action Zil, kung sa baybay, ang nagapangilat, matsag kaya daw panalit hindi man laway mo ng katarabog na. Sana all. Diyan na talaga saya. Agad talitigid. So, gamay nga, kaya wala gid bitoon sa bongor, ay tumitong gid sang kalangitan ta. Pero sa party sa nga going to north, kay gina doon nagapangirap niya, gani action dyan. No, kaloyan, hindi sa aton, wala pa man gid nagapatak ini ang ulan niya. No, so, subong sa aton nga mga kauturan, no, inang advice lang, magdala sang payong kung magwa sa ilang balayo kung kalo. Na kay di ta mapakta masidugay matupa gini saya masyag ko lang gid ya. Gani kung si Papangya importante, halungan mo gid nga hindi mabasa ang ibo nga dila. Ay no. Gagagwa ang dila magulang. Okay ba, si balakon ka sige ka lang nga tapos pagtulo gali ka talite gulpe gid sulod at trang kasuhon ginang dila mo. Sana all. Pero may man basa ang dila taya. Pero may kinabasa atong dila. At pwede na sa magmala kung gaugom ka lang gaubugom mo, laki istorya. Kung kadiwal ka guro malasa. Kadamo sa episode, diwal gid. Sana all. Kasabahan mo naman. Amo gina. Alam mo karon kung gaulan kasi sige kaday mo diwal, ano gwa mo do ido ka na karon. Hindi kung ginakapoy ka tiga mo amo ka ginakong kaisa no ga hagal ka abe kapuyon kay na binakonporte ka paang ginahagal ang taway kapuyon ka ginaihan no
Correct, Ged. Oo. Mga kapoy, Ged. Gani, ma'am. Baka ni sila matamat, ni sila, puli ka, paspas hangga motorsiklo. O gani. Insakto, gini, kay Doga ka batsyagan, kung gini ka, mega tulo-tulo, gini mo, hindi, may bituon, no? May bituon ah. May bituon sa kabilog. Oo, pangarap ang between. Pangarap na bituin, gini ka rin ng guwa, Oo. punuan, no? Di ba ang pangarap na between, sino kinakanta? Si Sharon Cuneta o kung sino kanina? Angeline Quinto. Yun na Si pangita ko. Angeline Quinto. Si Angeline Quinto, naglabi ko si Sharon Oo. Cuneta na nagkanta sang pangarap na between. Ay, Ginapangita ko hindi, di... dugay na na iya, oo. Dugay na ang pangarap na between. Oo. Ginapangita ko di gani. O kung Solado sino ko na na sa una, nalipat ko galing na mo. pangarap na between. Be, pangita ko Oo. ito ng lyrics. Be, kisulado mo lyrics sa una na. Be. Sa una pa to, ara naman Hindi tama na. mo. Pangarap na between. Why Ginapangita. pa ko na tawo, ya? Wala pa na tao, pero ang lyrics, ara na yan sa subong. Sang sulok ng langit. Amo na. Ano? Sang sulok ng langit kung matatagpuan. Oo, Kapalarang... una mo. Sige, ano na yung tono sang pangarap na between man? Oh, hindi ko nakabalo, ya. Unti-unting mararating. Amo na ko no? Unti-unting mararating. Oo. Hindi Kalangitan na... familiar sa akon. Ara naman ta. Sana all. Nakabate ko pero hindi ko familiar. Ikaw pa basta kanta, hindi mo kayo pagbindihan. Ikaw ba, logik ko na iya. Pangarap na between, Sharon Cuneta, unti-unting mararating, kalangitan at between. Na, mo Ako si Angeline ka na mapaktan ko pero kung sa mga time ni Sharon, hindi ko naman, no? Kaya mo magali, si Angeline, gindog yung revive niya lang bilang kanta. Sige, be, ano, be? amo na gani, unti-unting mararating. Do, kabalo ka na mong. Hindi ginik balo. Para. Ikaw gani So, ginapasam, dapat na- ginapano ko gani, kaya kabalo ko kini magkanta sang pangarap na between eh. Oo, nabatian ko na pero do, hindi gid ko kano, hindi gid bala familiar sa ako ng kanta. Pero Dali. do nabatian ko lang. Anong nabatian mo nung lyrics ni man? Ano ning tuno ni man, be? Ah! Go lahat di sila gambas la ano pa kanta na bi Quezon Silvi Wala na pang bata-bata, ged. Comment down below, guys. Comment down below. Bata-bata. Gapangita Bata-bata. ka ba? Perti gapangita ka sang bata-bata Anyways, tingko bata-bata tong storyahan. Storyahan pa to, ano to may update to? Nagpakita itong driver sang tricycle? Wala pa. Oo, dami ka pamangkot to. Ano to kaniliwat ang istorya? Ay, itong Action Zil, itong sa Station 8 bala? Ang sa Station 80, amo pa ni subong ginapanawagan sa kapulisan action dyan, kag ginakilala kung sino ni ang driver. Iti para makuhaan sang side sinibala. No, kag ano kapag gina-contact ko man ang biktima, gid bala mismo action dyan. Ini ang naglumpat, no, nga babae. So, got-chat kami, di ba? Kasi palang maanhan ko siya, kuhaan ko, gid bala personal nga pahayag, gid mismo sa action dyan. Oo. Oo, kay ano ko na siya, mga boss pa rin siguro, gid action dyan. Pero ano ganang senaryo? Ano ganang senaryo? Base sa blatter report, ano ganang natabo according sa iya Action Zil? Para ma-recap na to, no kay damo nagawla to? Oo, amo na guys. Oo, mga ka-action. No, mga 9:30 ni isang gabi, halin gid no, sa cemented dara sa may teleperformance, no, kadra siya gaobra. Okay. So, Ang teleperformance is dra na sa may tubangan BCPO. Correct. Correct action dyan. Ah. So, maubra na lang sa tani, galing kayo daw, hindi ginamaya pamatsagin, papuli na lang sanay. No, sa ilang nga boss ni Be. No, nagsakay dara siya sa may dara sa may teleperformance, gid mismo action dyan, sa tricycle. Sang padulong niya ini, kay taga San Roque, Purok San Roque, Barangay Tangob na siya. Okay. Ang tricycle ya, diri nagliko sa may Goodyear, sa Okay. Alihis. Okay. Alihis Marcia Road. So namangkot ini siya sa tricycle driver kung nga alain ini ang dalan. So ang according sa gani sa post niya kasablat reports kay ang sabat sinisan driver nga natak-an siya mag-agi sa highway kag hindi magkabalaka kay may lisensya man siya. Tika layo na gina-Action Zil, kung mapasan Roque ka, da ka malusot Layo sa na. Goodyear, layo na, di ka makadto sa konferensya, malibot ka naman sa Panokoy, balik sa San Roque. Sa kaalagyan sa may John Bilacson ayon action dyan may lapos na di sa Tangob. At tika ano man Japon, impractical, kaya nga, Ano ang gid, balikan mo tulo pa? Japon, araneta, mang Japon nga ruta. Oh, correct. Kagati, amo na oras, wala naman sang dakpanay na action dyan. Oo. No, kung sa prangka lang istorya, wala na dakpanay, amo na oras, luwas. Oh.
dakpan gid nga nga linya Akson Elmar pa check ta sa liwat no tod ang linya diri ni Akson Zil no na gina-plus ta Akson Zil liwat ang senaryo kaya nga nakuha niya ng impormasyon duwaning mo ang una dira sa may station 8 basta ito kayo may details sa masasang station 2 nga case atong hold up allegations pa man lang ni pero ti check ta ni no sa kay Akson Zil Minardo. Okay? Sige. Balikan naton si Akson Zil. Kiti ang ambal sang base niya sa Blatter. Nga digto malusot sa may circumference sa may Alhis Road ba? Di nga balik sa may area sang circumference. So Akson Zil after to wala ginagpamati ang driver. Oo, nagpakitoy ini ang victim sini no nga manaog na lang siya o kanidulong sa iya siniya nga balay. No, liwat. Gasige lang sa gyapon drive sang tricycle ini ang driver. At sa pagkalabot na dira action dyan sa may Green Plains ayon, no pasulod na dabala sa Green Plains, dira na siya nagdesider nga maglumpat na lang sini. Okay. No, so, oo. Ang Green Plains actually ang pinakala ang iya lang landmark ang bala naton. Do dra na sa isa ka gasolina mo do may convenience store dampe. Correct action dyan. Dra sa naglumpat. Oo. And then Correct. So, sa paglumpat niya na ginpamangkot siya nga naglumpat ka, no? Nagamba na siya nga kay sala ang dala niya ginaagyan mo. Kapila na ko nagpakitloy sa imo, no? Pero wala kagyapon na mati sige kagyapon drive. Sang nagpangaya na ni Tabang nga nagpara na sang salakyan. So, amo ni nagdalaga na lang ni ang tricycle. Sumaya lang kay nakuhaan niya man isang picture yung plate number sin action dyan. Yes. Si amo na siya ang sa Blatter subong nga ginapanawagan sini ang driver. So, wala man ni siya action dyan. Ginakondinar ako na kay ti ang gusto lang man isang kapulisan subong nga ma-explain niya ang iyang side sini kung ano gini ang natabo. Ang version niya man action dyan kay ti inipahayag aniya sang babae kay ti makita man diri. No nga ang babae nakangkon gid sa nga pila sini sa iya nga mga ano tawag iya pa bala mga tuhod sini kagapa aya sini action dyan no ang victim diri action dyan nga naglumpat sa tricycle. Pero prangkana nga story Akson Zil. Bisan hindi siya magpalapit kung magpakita sa pulis. Kay tinakwaan plate number, mabalaan gina kay temporary lang to gani action dyan. Bisan temporary, guro ti pwede na nila ma-coordinate. Kaya pwede naman na ka-coordinate sa may management sang salakyan, sa motor. Kung ano siya nga brand. Kadua, kung plate number kita ni, ang LTO, kung easily and immediately identify sa kay sino nakarehistro dira. Ang taxi, ito gani nga wala nakwaan sa plate number na identify. Ikaw pa nga may napicturan mo plate number. Ginayo lang to make sure nga lesser ang degree kag ti mapamatud-an mo nga hindi guilty ang driver, mapamatian nato niya nga side, pwede siya kapalapit sa pulis. Kabalo kang purpose ni dire, ginasulit ko like kag na, nga para na maklaro nga hindi may kuan ang pangalan sa mga taxi sa mga tricycle driver. Amoged, kiti kagina sa aton man nga information diri sa may police station to, no initially the tricycle man to kagina ang sakay sinisang duwa man ka action dyan. No ka individual ba lang naging declare to pero amo ni marites ko na niya na action dyan na kay ti ang Blatter report sini no gina-review pa to kagina. So kay sako pagid katama si Police Captain Paul Vincent Tendon sang gabi ni action dyan no magin kantuan pa sila no te sa pagkabati ko kung pagkabalok action dyan nga daw gintayaan ini ang isa diri ka persona sang I6. Wait again, Sonsil. Dahil sa different case, para klaro sa tumatag para mati. Ang una naton nga plasta kaina, kaso na sa station number 8. Yes. Yung bago nga kaso naman, station 2 ni siya. Ang impormasyon na Sonsil, ano ni sa hold up gid man or pareho mas sa station 8 nga kaso? Hold up ini action dyan. And then Odo alin ini diri sa may barangay 16 nagpadulong sa basta somewhere diri action dyan no sa may going na sa may barangay 16 no ang ini ang tricycle kada man nagpadulong ni ang duwa ka individual initially lan action dyan na so sang pagkalabot diri ayon no sa may likod sang SM diri action dyan do dira ginag-declare sinisang hold up ang nagsakay na ni no sa likod nga isa ka lalaki
kag may dala ay stick gintaya ini sa liog sang isa ka individual kag nag-declare na nga hold up. So may nakuha dito nga kwarta siniya kag dito sila ya ginwigit galing sa may Purok Lampirong na. Ang Lampirong daw barangay 2 na barangay 6. Barangay 2. Oh, Barangay Barangay 2 is Purok Lampirong. Yes. But Oo. silingon, kalayo pa sa ilang ginaktan, gin sa pasakay pa sila sa motor. So pilang initial report action zil nga suspect diri, pilang initial dira, duwa o kun isa lang. Wala pa action dyan, ano, Ged? Kaya kung tanawon ta ini, ang sakay ng itunas sa tricycle, duwa ka bilog mo. May nagsakay lang niya dayon, nakibot na lang sila, nga may ara na lalaki sa likod nila. Wala Okay. ta kabalo kung updanay ini bala ang driver kag atong nag-declare hold up o kung na mismo lang gini ang nag-declare hold up ya ang ginatan-aw diri nga suspect action dyan. So, amo na i-follow up to was dira sa may police station to action dyan. Okay, di ba si ama ko di ba si available bala tonight ali niya ni Sir Pindon. Pero anyway, update na lang karon na kung may ara na sa nga additional bisan pa lang report, initial report from station number 2. Thank you so much, Aklonzil. Sa action dyan, observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Radio Philippine Standard Time nas 10:23. Salamat sa report ni Action Zil Minardo with Action Papang Nixon Tahom. Sige na, kay gina-update na natin yung detalye sa mga ka-aksyon dali sa gihapon sa Action Radio Bacolod. Standby lang kamuda sa dugang nga mga update kag impormasyon. At isa ba ng report ni Action Nelson Pateño, dali kita nayos sa first batch ng aton nga greetings kay doon nagkadinamo-damo na gida. Mayang gabi dala kay Sir Joseph Andrew nagaparok-urok sa Talisay. O po dyan kuno si Sir Christopher Martin Espinosa kag si Mamaya Marlene Amaso Espinosa. Sir Bingmong Dipala, mayang gabi, nagaparok-urok gid. Amal ni Migo ko Edmark Erespe, naidlawsok no sakon. Ay, sana all. Tamyay na ko ng mga taga-barangay na Poles sa sunad sang bago. Amal ni Edmark Erespe. Sir Sherwin Hugos, naga-monitor gid sa Morena Esconde sa Russia sa may barangay Sibukawan, Isabela. Kasi manwa ko gali sa Isabela ni. Ma'am Humalumina, good evening. Ma'am Evelyn Sinaon, good evening. Action John. Ka-monitor lang kami ni Nanay Evangeline sa Puro Quezano, Barangay Alihis. Sir Renante Arbeliar, good evening. Watching from San Carlos City, palihugin ako ng Tamyaw sa Aveliar family and Servano family sa Magalion, Cadre. Ma'am April Monday Uya. Mayang gabi dira, Sir Jory Nepomuceno. Oy, Sir Bobby Munoz. Mayang gabi sa Talisay. Nakadaog ni Ligan Adlaw si Sir Bobby Munoz. Tuli sa Tandakop Kada og Caroleta promo. Narisa Ruiz Ilare. Naga-monitor naman sa aton nga pagpangalagad subong nga gabi. Ma'am Lenita Pilia, good evening. Si Ma'am Rosemary Cabugason, naga-monitor gid from Cubay, La Carlota. Ara man si Ma'am Katie Vero nga naga-paurok-urok gid subong nga gabi. Sir Jun Chulogo, good evening. Naga-monitor from Tangub, Chulogo family. Tito kag tita ko ni Action Zil. Sir Rodolfo Sagayno, mayong gabi man. Ang iban, dugay-dugay naman. Yari na ang report, gikan naman sa 1st District sang Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Bonaton sa Action Nelson Pateño. Action Nelson, mayong gabi. Yes, aksyon dyan na mayang gabi kag sa aton sini nga mga kaaksyon mayugid nga gabi sa Mayad nga gabi. Do ka namin isang imuso mo nga timbre sa tingog mo? Oo, do ka nami kay daw kasi ginalang ko niya panaghul. Kalain. So hindi gid mayo. Ano lang nang ano bala ba? Ang tubi. Mugani man Hindi lang magpabilabira. Gid cold kay kabudlay. Gid.
Dugay tanan nga ginalikawan nga bisyo. Gani. Kung mag-inom sang cold, labi na gid nga sa oras ang adlaw lang nga perti ang init. Nami kita ni inom cold, galing kay daw hindi man ang mayong epekto. Hindi ginami. Oo, hindi Hindi mayo. ginami. Kay tila binagay nga gatubang ka estudyante mo, sige kawakal. Disgrasya. Dugangan pagid na. Ang bala ka na, sir. Pagpamahimunong. Ayo di purma. Wala nga sir, puway-way na lang to sir. Kaya na kami da sa lulaton. Kamusta, Draxo Nelson? Yes, action dyan ang balita di doon arrival nga dala sang CDRMMO ang bangkay ni Jude Locsin i Heronda 24 anyos kaga inisya ang isa ka soltero kag residente sang Sitio Katiklan, Barangay Rizal, siyudad sang San Carlos, kaina sa San Carlos City Hospital kagin deklara naman ni Doktora Maria Fia Corrales action dyan ang impormasyon nga nakuha naton at abong aksidente dira kaina sa may sitio na Bataan, Barangay Rizal, siyudad sa San Carlos, Batak na alas 10. Okay. Kaina sa aga action dyan. Ang mga biktima walay labot sa kay Jude Locsin. Ang mga biktima, 3 ni sila. Ang isaging kilala sa kay Carlo Dingalasa, 24 anyos, soltero, kag inisya karon ang ara sa may San Carlos City Hospital. Amo ni siya ang angkas ni Jude Locsin. Sakay gaya Ara. Gasag. sakay pasensya na kamuda kay Yes. sakay sa XRM 125 samtang ang isa ka biktima ang ginkalala na may sakay Renante Canupin Sanchez 40 anyos lalaki kag residente man sang Katiklan, Barangay Rizal, siyudad sang San Carlos. Ini siya action dyan sa driver naman sang Rossi TC 125 nga single nga motorsiklo kagara sila karon nga duwa ni Carlo sa may San Carlos City Hospital. Ang impormasyon nga nakuha naton kay na sa kay Lieutenant Ruby Arita ang PIO sa San Carlos City kag subong man base sa investigasyon ni Traffic Investigator Jotam Flores. Muna siya ang nag-investigara sa nasambit ka insidente. Sunod sa ilang malfunction, mechanical malfunction ang rason sang isa ka piloder nga truck nga ginapanagiyahan sang DPWH dira sa may nasambit nga lugar. Ang impormasyon action dyan nga ining piloder truck ang halin sa may babaw, meaning padulhog ini siya. Okay. Dulong sa east. Padulhog ini siya kag nadulaan ini siya sang control. Kag pagkadula sa sining nga control hindi ana maneuver ang manibela bla kag ang impormasyon nga nakuha naton nagalupok o kung ano blang iya nga tubo na sa iya sining nga brake do nagpuswak action na dyan. So rason nga wala na siya nakamaniho kag hindi na makaya ang iya sining manibela ang yan na lang gihimo action dyan nagagikan sa iya sining driver seat bla nagakadto sa dito sa unahan makita mo na ang piloder da dumiyara na bla kambyada da sagwa. Okay. Nga mo na siyang ginapasaka kag ginamanwal na bla ginapasaka kag ginapanaog. So iya dito kadto while nga nagapadulhog ining piloder nga truck nagahalin siya sa iya sining pulungkuan nagkadto to siya sa isa ka kambyada na bla para nga ipanaog ang daw na bla daw kutsara na bla tubang nga gakuha sang duta ginpanaog niya ka para nga magsagyod sa paubos bla kun para makabangga kung diin to dapit nga lugar. So dito siya nakabangga sa
sa isa ka ka bakilid kag dito niya gibunggo pero nagkuha na siya sang sang dalan diri sa may piyak nga bahin sa may left side. Okay. Kaya tani ara ka sa right side mo sa imo sini nga dalan. So dito na siya iya nagkuha sang dalan niya sa may piyak kag dito nagbunggo action dyan. Una nga iya ginbunggo ang nagapataas nga XRM nga ginamaniyo naman ni Judel Locsin. Nagbunggo dito sa iya kag naglasak sa kay Judel gin arado yagid ang motorsiklo ni Rodel kag si Rodel nagtupa dito sa kalog kag ang iyayang angkas nga si Rinanti nga si Carlo Dinglasa ang naluwas kag wala gid naigo masyado sang pagbunggo sang piloder sa ginasakyan na XRM ni Action Nelson karon ko lang. Ang ining motor bot siguro nga pundo. Kaga ni siya gapababaw. Gapataklad. Gapataklad ni siya. Duwa ni sila mo gapataklad ang XRM kag isa ka Rusi 125 pataklad ining si piloder nga truck padulhog naman siya. Padulhog. Pero naglapaw sa sapiak nga linya? Nagkadto sa sapiak nga linya dito sa may left side action dyan. Sa tikon ikaw nagapasaka pa right side ang imo nga mo biyahe mo right side. So ining piloder nagkadto dito sa may left side. So natabuan nga dito man pasaka ang motorsiklo kag nagsungayay sila nga duwa sang piloder. Ang worst ka action ni Nelson kay kung wala ni Guro ang bangled na da. Kung dari sa Guro sa piyak ka linya ba siguro nagkadagdag ni sa dalom ng piloder ni? Possibly action diyan muna matabo kay kung dari sa piyak tuod kung sa right side ya. Kung sa right side sa nagatupa abi wala gid man dira sang banglid mo. Balay ni Guro, mga balay. Actually, dira daw wala na dira kayo balay. Lagka lang. Oo, lagka lang na dira kayong balay mo. Kag kalabanan pilas. Ganit. Kaya mo na ganun delikado. Amo na gulong desisyon sa driver, ngaliko iya sa wala, kaya kung sa tuosa, hindi masunado, base dagdag pilas, so dako pa rin damage. Actually, wala na niya na control. Dito lang ang daan kapadulog sa nagabuswak ng iyang brake. So, pag buswak niya, kay palikuon sa action dyan, dito nagdiretso sa may left side. Okay. Muna siya nga. Siguro na timingan lang niya ang motorsiklo. Gani man na timingan. Yan kiti wala ka naman may action ni Luzon Basta gani may involved nga iban. Mahalo na kung ikalot to nakabunggo, bala isa, wala, hindi mayo tod nga nakabunggo ka, pero wala in a lesser degree, ang subo, di kiti may napatay nga daan? Gani. Pero kay na action dyan, ang good news, kay nagsitulay silang, sang driver, kag sang mga biktima sini, dito sa may hospital, kag ti ang balita naton daw hindi naman magpasaka, kaso, ang pamilya sang biktima provided beng ati ang tanan nga maglastuhon iya ka driver abagahon pero sa bahin sang aton sini nga kapulisan ginahulat pa nila amang resulta sang drug test kay nasang hapon dito sa Bacolod action dyan. So kung positibo, ti posible ngaya ang aton sini kapulisan magapasaka gid sa iya sang kaso. Lain naman ang kaso galing. Lain naman na yan ang kaso action dyan. Pero sa bahin naman iya sang iya sini nga mga biktima hindi na interesado ang balita naton ang mga biktima nga magpasaka sa ang kaso batok sa kay sino ni? Sa driver no sa nga si Fortunato Saison Fortunato 59 years old taga Barangay Punaw Talabi no Barangay Punaw mo man nga syudad action dyan gani manti subo-subo gini so lang taon ta kay muna kay nasa preskon na kay na
agin na patigayon ni Ano pa Lieutenant preskon Ruby. gid magalit si Police Lieutenant Aurita? Oo, na preskon sa kag nagaano siya ayo man siya nga tungod sa kabisi bla kay ara man sa barangay 5 mo. Full days la sa barangay 5 para sa validation sang mga barangay tanod. Balo mo lang si Ma'am Aurita, makakitay ka mo sa ulihi. Dahil lawag ko na si action dyan sa reply, ma'am. Oo mo. Sigin mo, no, kumantugan ni kay naman, kaya gapriskon sa na virtual mo lang ko mo. Pwede ka nagalik virtual. Pwede lang may mga amigo man tato mo. Oo, Oo. mga kuya mo, arada tanan. I-on lang dabi bro, kay mamati ta. Wala pa kasugod, dara na si Sir Misahon, no, gambal na, ari si si Nelson, no, sa Action Radio, sa pamaypay man sa virtual Si Sir Misahon, galing nagpa-presscon. Ara si Sir Misahon, actually. Okay. Kaso lang kay ti gindelegate siya kay Mamorita ang ang pagatag sa statement action diyan. So amo na siyang natabo nga ti gapangayo dispensa si Lieutenant Aurita kay man ti matud pa suno pagani saya silinga sa pasensya lang kay ti daw wala man ko gani man tulog pero ti tapuson ta na ya. Gani man. Anyway, i-follow up na lang, update na lang na hopefully nga mangin ka ara na gid no sa mga kondisyon man ining duha kay banpa nga mga pilason nga sa Hospital Action Nelson. Yes, action dyan. So muna action dyan ang pila sa aton sinimadulong report gikan diri sa may syudad sang San Carlos. Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Salamat gid sa report na Action Nelson Pateño gikan dira sa may Banwa sang Calatrava. Action Radio Philippine Standard Time, las 10:38 na. Antes pa man ang report na Action VJ Apasible, live ko rin sa Action VJ nong. Dili kita anay sa recap naton sa resulta sang STL. First draw mga ka-aksyon, mga maswerte nga numero 30 kag 19. Sa liwat, first draw kagina sang aga, 30-19, 30-19. Second draw naton mga ka-aksyon, maswerte nga mga numero, 38-26. Sa liwat, 38-26. Third draw sa mga gabi, Escalera, 16-17, 16-17. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Night Patrol! Maayong gabi ng drag kay Ma'am Sally Auke de Sousa. Good evening, watching from Sam Village. Thank you, Gid, Ma'am Sally Auke de Sousa. Ma'am Jinky Dialagdon, may lang nga pag-monitor, may gabi dala kay Sir Arthur Jeff Villasor, Ma'am Star Mayo, Doc Matt Mayo, Sir Noel Amar, Alma Oligon, Christine Manalo, sa talang niya pamilyadra ni Ma'am Jinky Dialagdon, Blas, sa may Don Salvador Benedicto, may gabi lang. Stay safe dala si mo, Ma'am, sa may Arizona, USA. May gabi dala kay Sir Alex Montesa, nga nag-monitor man. Ma'am Cecil Bikbik, good evening, John, watching lang. Sa Yellow Bell, may lang nga pagpamati gali. No? Kay Sandra Bermilio, kag kay Nalin Festisa, no? Sumumandala kay Emilio, kag kay Morina Toquillo, sang Lunoy Binubuhan. Damo kita listeners sa may binubuhan, no? May gabi dala kay Sir Donde Blanca, monitoring live sa may Talisay City, subong nga gabi. Ma'am Karen Miraflor, may gabi man dala sa imo, ma'am. Si General Saavedra Presquito, good evening, Action John. Ma'am Loria Gilion Munes, may gabi man watching live from Hong Kong. Si Ma'am Villa Espiritu Marites, listening live sa may Punta Taytay. Sir Joseph Pacifico, good evening, Action John, watching live from Sitio Ambacan. San Enrique, please greet lang. John Paul Semptimo, Robbie Anrasco, Russell Alejo Bacolina, kag Roland Villalba.
Si Ma'am Eva Gradas Baterna sa Green Plains Subdivision, Dris Bacolod City, nagapaurok-urok naman. Araman si Russell Alejo watching live sa San Enrique. Check attendance sa daa sa Family Alejo sa mga friends na sa batch 96 kuno ho. May gabi man kay Ma'am Ana Delis. Good evening. Tamyaw yan ako si Lydia de la Gracia, Ruben Villanueva, si Gamaya Tardra nga naga-monitor man sa may Corbada Planters, Barangay Cubay, La Carlota City. Ma'am Gabi Hipilda, advance happy birthday, Sir Gabi. Sa imo asawa, si Ma'am Digna Hipilga. Advance happy birthday, dra Simo, no? Dali kita, balita naman ng tipo ng action VJ Pasible gikan sa 5th District. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Sa detalye, action VJ, come in. Mayong gabi action dyan. Musta da? So far, action dyan, sa liwat, no? Manami nga ito sa panahon. Masanag ang kalangitan because Wow. may mga bituon niya. Action dyan. Mayo kay tido, wala taglayag ka ulan. Wala action dyan. Doon kagina lang sang hapon, doon nagatupa siya. Medyo dutay lang man. Pero tipag kagabi, manayanaya, no? Ang aton sa kagabihon. And special, no? Ang ininga adlaw. Naman. Aton, especialmente sa ato, no? Nga ara sa media because hulog na to, no? Ang National Press Freedom Day. No? Isa ni ka pamagi bala action dyan. Agod hatagan sa nga pagkilala ang kontribusyon sa media, no? Sa pagpabilin nga buhi, no? Ang demokrasya sa Abi Pilipinas. ko, No? kung special ang adlaw ni kay nag-date naman ka mo. Ayo di purma. So, na action dyan, ay kay wala na. Wala na ka mo. Wala, Next time abi ko, naman, next time naman. Abi ko Oo. gani special ang adlaw kay nagadulo date ka mo. Sana all ba? Sana all. Basta importante mag-date ka. Pabaloon mo gito si mama mo. Ayo di purma. Anyway, doon sa 5th District, no, wala yung fiesta so far, no? Nga mo, sino nga mga binulan? Wala pa action Ay, dyan. hindi. Pagkabalo ko, mayara September, Samon sa Isabela. Wala kita da. Ayo di Si, purma. si Police Captain Joseph Partida sa Isabela PNP, Manguseo, talaga son siya. Kay Gani. pagkabalo ko, si, Medyo ano, na. dula? Si Francis Balapabianya, dala sa may Isabela. Yes, nadumduman ko siya action dyan. Di ba nakita ka mo na? Election Oo. coverage. Tidi, ano lang siya kayo daw, siya na in charge sa may Isabela, basi makakuha ka na siya sa mga bulubarita regarding sa, basta may ara na mong hindi ko nadumduman ko na naging type of fiesta kay for so long, it's Tigkalalag Festival dala sa Isabela eh. Pero sumondo ituon ko rin nila sa Festival of Saint Nicholas of Tolentine. Anyway, action dyan, anong inyong festival, how? Nalipat ko. Pero ginatuon na nila sa Feast of Saint Nicholas of Tolentine. Kay like nasa diri sa amon sa una, Uwick na nasa Yuno Armong. Te dungan to na pista sa Isabela gid. Anyway, harap ka man na display palipalibot Di sa dyan na. Oo, sadya na ya. Basta hindi ka lang to magbaili-baili, basta kita takatubla. Correct. Ayo di purma. Ito lang ibalita kita, how? Anyway, sige, mga balita mo Daxon VJ. Anyway, action dyan, wala na sang plano nga magpasaka pa sang kaso si Joper Napolan ang ginbalita tabla kagabi, no? Ang sang puntat batang Barangay Talaban, syudad sang Himamaylan, batok sa iya ni hinablos nga si Aldren Magbato. Ini ang ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Reynante Homocan, ang hepe sang Himamaylan City Police Station sa aton sining pagpakigangot sa iya. Suno pa kay Colonel Homocan, mayara na sang pag-arigluhan na yung natabo sa tunga nanday Magbato kag Napulan kay manti suno sa hepe nangayo man sa pasaylo ining si Magbato sa iya sinitiyo nga si Napulan. Dugang pasang hepe action dyan, gin-release na sang Himamaylan City Police Station si Magbato pangod sa nasaling tana, nagpangayo na siya sang pasaylo sa yesteling nga tiyo. Kung madumduman, bangod ginpangutod yan nimo ang mga ipil-ipil nga matanom sa tiyo niya, so mayara sila sang hindi paghangpanay nga nagresulta sa tigin tiro niya ni. No, sa makaduwag ka beses na wala pa matumod nga kalibre sa armas lutang, and maswerte nga tiway ini naigong yesteling nga tiyo nga si Napulan. Dugang pa ni Colonel Homocan, wala man sa mga previous records ining duha,
or even ang suspect sa police station. Sa pihak nga bahin aksyon dyan, 8 ka mga wanted nga mga persona ang ginapangdakop sang Isabela PNP sining nga adlaw bangod sa paglapas sa Presidential Decree 1602 o kunining angot sa illegal gambling. Suno kay Police Lieutenant Dante Balinario, ang Deputy Chief of Police ang nasambit nga istasyon, nag-aayo ang pamilya sining 8 ka mga ginpang-aaresto sang kapulisan nga kung pwede hindi lang pagpangalanan no ang ila sining mga himata, which we truly understand. Dugang pa sinilang adlaw sa Martes, Agosto 30 2022 ginpatigayon ang pagserbe sang warrant of arrest sang sining mga suspects sa may bahin sang Barangay 3 Poblasyon kag Barangay Camp Clark sa Banwa sang Isabela. Ang mandamiento di aresto sining 8 ka mga persona ang ginpirmahan kag ginpapanaog ni Honorable Maria Lynette Eusebio, ang presiding judge sang Municipal Circuit Trial Court. Manangot ini no sa criminal case number 29-22 kag 30-22 for violation no sang PD 1602 ginpetsahan ini sadtong Agosto 25 tuig 2022. So far, action dyan, nagapabilin nga may nung aton sinodiri nga area sa ikalimang distrito sa probinsya and hopefully no magpadayon lang nga mangin generally peaceful ang aton sinodiri nga area of responsibility. Action VJ, kabalo na ko kay nag-comment diri si Ma'am General sa Vedra Presquito, Panoblion Festival. Okay. May Panoblion kita. Kaya tido, that's more religious, though something like that. Okay. More historical. Doon mo na pagkadumdum. Kung before we had the chance to talk with Francis, kay si Francis ang una, ako man na trainer, yung sa una sa mga contest, yan abla sa mga newscasting, tido acquaintance, doon nakastuyan, na kami na nga duwa. And awaiting if ever, kung good man, basta kayo enjoy, Gani man. Sige. So, kamot may no? Diba si makakadto man kita to sa sina nga mga tiniyon. So far, action dyan, namuning madulong tanga balita para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Isang tulog na lang, beer months na. Una, ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kayo sa report ni Action VJ Apasible. Gikan naman dara sa 5th District sa Negros Occidental. Action Radio Philippine Standard Time das 10:48. Sa aton nga pagbalik, balik ang report naman sa patrol. Nag-report pa ni Action Roger Gute pagkatapos gid lamang sini. Sample Plus Gold. Ako si Roy Campo na po sang fatili pero This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po sila medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiolo.
ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag paramati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon basi ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Magasugod na. Action Radio Philippine Standard Time las 10:56. Balikan na sa Action Zil na lang nung kaya lang alang na kita sa panahon. Pero diri kita anay sa resulta sang Lotto 642. Ang may jackpot price nga 24.8 million pesos. Ang winning combination 642 iniha. 27, 33, 22, 11, 25, kag 38. Suliton ko 642 combination 27, 33, 22, 11, 25, kag 38. Super Lotto naman kita 649 na may jackpot price nga 45.2 million pesos. Winning combination 10, 13, 19, 14, 34, kag 31. Sa liwat 649 winning combination 10, 13, 19, 14, 34, kag 31. Ultra Lotto naman 658 na may jackpot price nga 49.5 million pesos. Ang winning combination is 37, 29, 38, 5, 24, kag 19. Return ko winning combination 658, 37, 29, 38, 5, 24, kag 19. Yari ng balik report sang patrol. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Sa detalye, Action Zil, kamin. Aksyon dyan, nakumpiskar sa isa ka individual ang 34 mil pesos nga balor sa illegal nga droga sa drug buy-bust operation sa Bacolod City Police Station 2 sa Purok Sigay, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod, mga alas 12:38, Agosto 30, 2022. Ang nadakpan amo si John Ray Oliveros alias Taptoy, 33 anyos, kag residente sang Rodriguez Baybay, Barangay 35, Bacolod City. Nakumpiskar sa suspect ang 13 kabilog sa shay sang ginasuspetsohan siya nga nagabugas sang 5 kagramos. Suno kay Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Police Station 2, nga ang lugar kung sa diin ang suspect na dakpan ang iya nga place of operation. Pahayag ni Pindon nga si Oliveros ang target man sa Bacolod City Drug Enforcement Unit. Dugang pa ni Pindon, si Oliveros ang anay na dakpan man sa paglapas ng curfew hours sa area sang Police Station 2, samtang ginahibalo pa man sa kapulisan kung ini ang may anay o pending nga kaso angot sa illegal nga droga. Sa karon yara na hunong ang suspect sa Police Station 2. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang MyTC ang alkaline nga vitamin C na pamatud-an sa mga eksperto nga may natural nga antihistamine properties. MyTC nagabulig ini para makontrolar ang tanang nga allergies. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age. All ini si Action Zil Minardo Unas sa balita Unas Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Balita una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. Good night, ka. May gabi lang kay Sir Boyko Saddam Hussein, naga-monitor sa May Selita, Barangay Elihis, kay Ma'am Diding Alojamiento. Inyo makaaksyon na batihan ang kabugusan nga pagpangalagad sa aton palatuntunan na Aksyon Night Patrol Program. Martes nga edisyon, Agosto 30, 2022. Salamat gid sa totalan nga mga kaaksyon nga nagpakig-upod sa aton Patrol 1, Brabado Patrol, Aksyon Zil Minardo, back-to-back dira kay Aksyon Papang Nixon Tahom, ato naman yung News Center Aksyon ang Defensor Lisay. Dili naman sa Studio A Master Control, Aksyon Elmar Madera, and Aksyon CJ Binares. Sa ngalan sang inyo naman nga regular nga anchorman Aksyon Eric Magbanwa, basta Martes, kita daring inyo alagad, ako naman si Aksyon John Diaz. Nagapasalamat gid sa inyo nga tanan. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.